edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Today is June 15. Merkules kita makaaksyon nga desyon sa aton man nga pagpangalagad. Kung aton man pagabalikan ang aton man nga kasaysayan diri sa pungsod Pilipinas. Today, June 15 sa tong tuig 1945, ang isa ka popular, bantog, sikat nga Ilongga nga senador sang pungsod Pilipinas ang ginbunag sa syudad sang Iloilo. Ginakabig bilang isa ka outstanding Philippine senator, isa ka judge makaaksyon, isa ka legal scholar, kag isa man ka public servant. Walay liwan, iniamo si Miriam Defensor Santiago. Si Miriam Defensor Santiago ginbunag sang June 15, 1945. Ang amay ni Miriam amo si Benjamin Defensor nga isa ka abogado kag trial judge, samtang iya naman nga iloy amo si Debna Palma nga isa ka lokal nga bantog man nga manunudlo dito naman sa Iloilo. Damo gid mga kaakson nakakilala sining bantog kag isa ginakabig nga Iron Lady of Asia nga si Miriam Defensor Santiago. Madamo man ang nakahibalo nga si Defensor Santiago ang nagpapili bilang senador diri sa pungsod Pilipinas nagsugod sa tong 1995 o kunang 1995 elections. Sa gihapon mga kaaksyon ini siya ang nagpapili sa idalom sang partido nga iya naman sinigintukod amo ning People's Reform Party. Ang People's Reform Party amuman ang partido sang President-elect sang pungsod Pilipinas Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Aksyon Radyo. Si Defensor Santiago makaaksyon ang ginapili bilang isa sa mga senador kag naserbe sa itong 1995 to 2001. Nangin vocal nga kritikos ang administrasyon ni Anay Presidente Fidel V. Ramos. Kagsama nang ginkilala bilang pinakadamo nga ginpasar nga hagna o konbil sa Senado sa tong 1995 to 2001. Siya ang liwat nga nagpapili bilang presidente sang 1998 elections. Natapos ini mga kaaksyon nga ginimbitahan bilang running mate sang Anay Marcos Cruni nga si Francisco Tatad. Batok mga kaaksyon sa puwersa ng Masang Pilipino o kon PMP candidate that time in 1998 nga si former President Joseph Ejercito Estrada. Matapos ini nga naluto sa tong 1998, nagbalik sa Senado si Defensor Santiago. Sang 2001. Sang 2004 si Miriam ang nagpapili para naman sa ikaduha niya nga termino bilang senadora. Sang 2006 ang grupo sang iya-anay nga mga estudyante ang nagpili o nag-nominate sa iya bilang Chief Justice ang Supreme Court.
o galing mga kaaksyon na pasdawan sila matapos nga nag-request ang Judicial and Bar Council sa tanan diri nga mga kandidato nga magpakita, mag-submit sang ilang nga kaugalingon, mag-submit sang application kag biodata kag magpaidalom sa interview. Liwat man nga nagpapili si Santiago bilang senador sa itong 2010 sa gihapon sa idalom sa iyang partido nga PRP. Kagananging guest candidate sang anom ka mga nanarisari nga mga political parties. Aksyon Radyo. Sang 2010 mga kaaksyon, inisa ang nangin rank 3 sa tanan ng mga senatorial candidates kag nakakuha sa masobra 17 milyones ka mga boto. Sang 2012 naging bantogid sa Santiago matapos niya ginpamatud-an ang iya personalidad sa ginparigaing impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona sa kaupo ng pila ka mga senatorial o kung mga senador nga Sanday Joker Arroyo kag karon na President-elect Ferdinand Marcos Jr. ang pila lamang sa mga senator judges nga nagaboto nga i-acquit si Chief Justice Corona. Aksyon Radyo. Si Santiago makaaksyon ang papili bilang presidente matapos makaaksyon nga wala na nagdeklara sa intensyon nga magpapili sa adtong presidente nga si Corazon Aquino sa 1992 election. Si Santiago ang napapili bilang presidente kag naglaong kung taning ay deklarado kung suportahan siya ni Aquino. Diri makaaksyon kag gintukod niya ang People's Reform Party kag iya diri ginpetahan si Ramon Magsaysay Jr. nga maging iya nga running mate sa baylo nga suportahan siya ni Aquino. Ginsuportahan sini ang iya sadto nga Secretary of National Defense nga si Fidel B. Ramos sa pagka-presidente. Makaaksyon bantog man si Santiago bagod sa pinaniya diri ka mga pick-up lines kag mga mangin alamon nga mga kinagha samtang yara sa Senado. Miriam Defensor, Santiago ang pangalan, panalo Pangulo sa 92. Yan ang mga talagang walang konsyensya. Sabi nila, ang lakas naman ng loob ni Miriam tumakbo. Wala naman siyang pera, wala naman siyang makinaryang pandaraya. Dadagdagan ko ang mukha niya. At babawasan ko ang tabako niya. At sasabihin ko sa kanya, ikaw na mandaraya ka, sinaktan mo ang puso ko. I understood that no colloquy would be allowed under the Senate impeachment rules. Come on, let it go, according to the song. Let it go, let it go. To use the language of Katniss Everdeen in the Hunger Games Catching Fire. Iyan o. At para lalang sigurado, ito. Taxi ka ba? Bakit? Kasi habang tumatagal, mapapamahal ako sa iyo. Kasi salungat sa gusto mo, kaya ayaw mo pakinggan. Kung ayaw mo pakinggan, umalis ka sa korte. Aalis na nga po sana ako kaya lang... Granted! Mabuti pang mamatay ako bilang isang abogada nang sa makikinig ako ng mga rason na ganon. Minsan may nanligaw sa akin, magyabang siya at sinabing, nasa dugo talaga namin ang pagiging gwapo. Ang sabi ko naman, bakit sa dugo lang? Bakit hindi napunta sa mukha mo? Mayong hapon mga kaaksyon, ininyo alagad sa kanginan aksyon John Diaz kag welcome sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Aksyon Radyo. Nano ba mga balita nga dapat inyo bantayan diri man sa atong pagpangalaga diri sa atong panatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Sa aton headline number 1, magna cum laude graduating soon ang mangin masunod nga sangguni ang kabataan chairman dira sa barangay Sumaga matapos nga ginileher bilang konsihal ang karon nga SK chairman sang amo nga barangay. Aksyon Radyo. Sa aton nga headline number 2, re-elected councilor sa Banwasang Moises Padilla nga may standing warrant of arrest sa kaso nga pagpanghimulos kaga 5 counts ng act of lasciviousness nagsungka sa kapulisan. Sospetsado preso karon sa custodial facilities ang Criminal Investigation and Detection Group Negros Occidental. Aksyon Radyo.
Sa headline number 3, Kabangkalan City Animal Hospital, magasugod ang operasyon sa bulan sang Agosto. Oy, ang Memorandum of Agreement ginpirmahan na sang lokal nga gobyerno sang Kabangkalan kag sang provincial government sa pagpanguna ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Aksyon Radyo. Sa headline number 4, away pamilya kag posibilidad nga may angot sa droga. Kinalamang sa ginalantaw nga motibo sa pagpatay sa isa ka 40 anyos nga negosyante kahapon sang ugtod riman sa may syudad sang Bacolod. Kapulisan padayon pang pagkilala sa mga sospetsado nga naglutang. Aksyon Radyo. Sa headline number 5, 22 anyos nga lalaki ginpatay sa pagkaisa sang iyang nobya sa banwasang San Enrique. Oy, sospetsado kuno mahimo nagapamalabag sa relasyon sang biktima kag sang iyang pagkaisa. Aksyon Radyo. Katunga sang Hilux pick-up, dunot matapos nga nagbunggo sa counter truck sa barangay Talok sa syudad sang Bago kagabi. Aksyon Radyo. Sa ato naman nga mga balita nasyonal, gun ban ipatuman sa Davao kag NCR kadungan sa inaugurasyon sang BBM Sara Tandem. Aksyon Radyo. SUV driver ho sa Mandaluyong tubalatong nagbunggo sa isa ka security guard sa isa ka hit and run incident mga kaaksyon. Uy, nagsungka na subong nga adlaw. Aksyon Radyo. Department of Health ginalantaw ang posibilidad nga pagsaka sang severe kag critical COVID-19 cases sa bulan sang Agosto. Aksyon Radyo. Kag mga bakers nag-adjust na sa presyo sang tinapay tungod man sa pagsaka sa presyo sang harina. Nagkaslide pa yung tsura ng suspect. Nagkaslide pa yung tsura ng suspect. Ang suspect dito nakainom ng akin na buya sa storya. Ulak ako na rin balikon ka. But this is just a reminder. But right now we're facing a different crisis, no, which is the pandemic. And I hope the youth are at the forefront, no, to get rid of the pandemic. The youth can always encourage, especially the senior citizens, to have themselves vaccinated. No? So I think this is the contribution that the youth can do for now. Sabi ko nga, you have your own day in court. Now, ayaw mo magpakita, napakasimpleng problema naman sana na kaya pa nating ayusin, ayaw mo magpakita. So you wait for your warrant of arrest to come out. Kina-challenge kita, Mr. San Vicente. Ayaw mo sumurrender, tama. O isa lang sasabihin ko sa'yo, baka adik ka. Okay? O ba't ayaw mo sumurrender? Because no person in his right senses will do that. Yes. O so hintayin mo yung warrant of arrest. San Vicente, yung apelyido mo, di ba? Huwag ka lang sana maging Santo Vicente. O warning sa'yo, Mr. San Vicente. Doon na matadan ko, daw punit man pa na itom kag ano? Ano kayo pang sabihin man? Ano yung matipipik siya sa pagpulis ng alam isang maga sa kung nila tungkol sa ilang mga operator na kinaharap ng kusubong tungkol pa na sa panawagan nila nga mag-iwan na sa driver sa libin. Ang willing na niya, ang willing ang mapunta siya. Sumutsagang kung hindi siya mag-iay, wala siya sang sanksyon sa iyang operator. Wala siya sang sanksyon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:06 na. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa ating pagpangalaga din ang Aksyon Reports Afternoon Edition. Subong hapon liwat naman kita, magadurong sa inyo sa pinakamadalag ko mga bago ng mga balita nga natipon sa atong mga Aksyon Unit Reporters. Filled din na sila areas of assignment. Sa atong nga patrol 2 Crosswind Patrol, magadurong sa pinakauling nga sitwasyon sa palibot sang surad sang Bacolod sining hapon. Obod naton si Aksyon Zil Minardo. Back to back si piloto sa patrol, Aksyon Papang Nixon Tahoma. Padayon mga ng atong ipagbantay sa pinakauling nga mga balita national. Balita International Flash Report Breaking News. Abod nato ng puwersa ni Aksyon An Defensor Lisay. Dili naman sa atong studio ay Master Control. Sa atong naman technical side, abod nato sa Aksyon Oliver Pason kag Aksyon JM Baikin.
sa kinaanda na kong inyong alagad sa kahanginan. Tubtob kita la size ang tak na subunggid lamang nga gabi. Diri sa ton palatuntunan, Action Reports Afternoon Edition. Ako naman si Action John Diaz, kag welcome sa liwat. Action Radio. Ay, Action Radio Philippine Standard Time, 5:07 na. Sa itong tanan niyo matag para may mga mensahe ka mga rugi padalay, text lang sa atin na text hotline 0963757084. Or pwede makapadala sa aton nga sa inyong mga mensahe. Pinagi naman sa aton nga live streaming. I-search nyo lang, i-type nyo lang sa Facebook na Ka-Aksyon, Action Radio Bacolod. Kay aton nina pagkabasahon sa diligid lamang madugay pwerte na kadamo sa sinulod diri nga mensahe. Pero palihog lang, hindi ka mo magkalipad. I-share nyo gid mga Ka-Aksyon sa inyong nga wall. Ang kasi newsfeed na mga Ka-Aksyon ang aton live. Agod damo pagkikita sa malabot subong hapon. Sige, hindi na kita maguyang pasang tempo. Let's check ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa sulad sang Bacolod. Sa ito naman nga Patrol 2, sa ito naman nga Crosswind Patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Upod naton si Action Zil Minado. Action Zil, may hapon. Action dyan, good afternoon. Salamat sa Marguso. Ay, salamat man sa imo nga pa, Sofia. Salamat sa Marguso, no? Kay nabusogid ko yan sa mga hapon. Sa kanon kag Marguso. Ay, kag nabusog na ko to sang imo to nga soft drinks nga nagahulas-hulas, gid bala? Ayo di purma. Grabe ko hulas-hulas. Ganda balhas ni Papang. Ay, kalain ka bala sila. Ayo di purma. Oo. Kaya sa mga action dyan, no? Kasi nga hapon, hari kita yan sa may dala na Burgos, no? Kundi na makita naton diri, medyo masako-sako diri ang dala, no? O kung naman hinay ang lakat sa nga trapiko, diri sa may STI West Negros University gani. O daw mga estudyante, kag mga maestra bago lang nga nagaguluhan, no? Siguro may mga practical pa rin sila. Nakagraduate na rin sila action dyan now. So, dari nga mga eskulahan niya. Depende. Kaya, I think as far as I know, ang mga kalabanan nga nagapalik, kining mga cream student, subong sa ang STI West Negros University, doon mo na kalabanan nagabalik, kay dumiara sila practical something. Ay nga, pulandra kay Dean Jose Mungcal sang STI WNU, ang Dean dra sa class, no? Good afternoon. Yes, kag-action dyan, no? Kinakongratulate naman ang talan nga mga nag-graduate. Kaya ang iba, no? Pipilay ka mga eskulahan sa maya Bugos sa Negros Occidental na nakahiwat niya sang ilang graduation. Pero may mga pipilaman nga wala kaya action dyan. So sa diri sa may Burgos Public Market, so makita na diri nato nga action dyan, no? Kung na obserbaran man ini ang presyo sa nga bugas, no? Mayara 28, tobto ba 50 pesos na ya ang kilo. So depende man action dyan sa klase sinisang bugas, no? Kung daw medyo maitom-itom siya ba maitom-itom, pero makaon man gyapon, no? Na ara sa 28 sini ang kilo, ang daw ginahambal sa ang daw bahay na akon laon nga mga bugas. Kag ini ang mga dinorado, bi akon mga jasmine niya to sa ara sa 50 pesos sini ang kilo man action dyan. So diri sa may paradahan man alangila na Burgos, no? So amo na di ang medyo Action Zil, amo sini oras damo pa man nagaparada dara ka mga jeep kay usually gakaubo sa temprano pang sa may Granada, Alangilan. Damo pa action dyan, no? Damo pag idyang nagaparada, hindi nga gahulat gid sa nga pasero para mapuno, no? Ari gani sa may Granada ni nga kaga Burgos nga rota action dyan. So wala pa man ang iban sakay. Wala da ang budlay kay pipila lang man ang mga kautura naton ang nagakadtog da. So dapat kinanglan punon gini ang jeep ya anti sa maghalin kay sa kabalo naman tang subong nga kamahal sa nga krudo kaga gasolina. So kinanglan gid manginyawat man isang aton nga driver no nga damo ang ila pasahero para damo man ang income action dyan. So subong nga hapon dira sa may Burgos Public Market kita naton nga damo pa sang mga kautura naton ang yara dira nagapangumpra man sila action dyan kay buwas no manog Wibes nga adlaw ko nalipat pa ko tabi ko Martes ko lang subong. Ano pa lang Miyerkules pa lang gadali ka mag gadali ko mag 30 naman. Bado na dimat ka ba? Kinsip lang gani. Kinsip lang gani. Ayo di purma. Kinsip lang. So subong katuan taman ang Central Market action dyan, no? Para nang tawon
pagkaon ta dito ang sitwasyon. Pero ang sa to yan ako ni papangya mga isda gito pero may mong kayo ka namin sa mga itsura. Gaping-ting pang bukaw-bukaw ka lang salmonite. Oo, gani man. Ito ka priskagit. Action Zil, subong nga po na kamusta ang lakat ng panahon? Subong hapon action dyan, no? Okay ang panahon nato, no? Kung nang medyo magalum-galumon na yun, no? Especially dito sa aton sa north. Pero sa mga south, medyo masanag ang kalangitan action dyan. Okay. Pero subong amo ni oras pa ang tao ko na makabat siya pakita sa kainiton. So, subong hapon kaga wala man niya sa pagkatalithi o ko na pag-ulan dari sa bahay niya sa Bacolod City action dyan. No? Pero sa may Negros Occidental dito sa bahin sa kabankala niya daw sa ako dito ang panalithi action dyan. No? So far kaluyan dari sa aton daw okay ang chimpote manami ang benta sa harap sa mga sidewalk vendors ni kaga mga nagabaligya man sa food truck sa mga pagkaon sini action dyan kaya ginahingalitan nila ang manami mga tiyempo, no? Kaya kung magulan-ulan ayawan man sila pangita sa pwesto kung diin ini sila yung magpwesto man action dyan, no? Makabenta sila para may pabakal man sa panginanghalano nila. So action dyan, so far diragi na sa pagtanawan nato na sa may Villamonte o sa Barangay Villamonte may mga pipiladara ka mga dala, no? Kung mga first lane lang ang ginakayo sini kagdari sa may dala ng shopping action dyan may ara na duwa ka lane ang ginakayo pero di ba may island na siya kung going ka sa may east na portion action dyan no kung ari ka sa may right side ang left side sininga lane is ginakayo naman pero kung going to west ka naman niya sa left side sini sa dalan amo naman ang ginakayo daw opposite side sila pero dungan sila subong kayo action dyan ginabakbak dara kaga wala pa na sugdan man sementado. Okay. So, para action dyan, ang presyo sa gasolina, no, nagapabilin naman ang diesel ara sa 84 ang iya nga average price yung ginatawag naton nga gasolina ara sa 81 sa gihapon 80 tugtog 81 ang presyo. So, para action dyan, sa sininga oras sa mga dalagpo pangahitabo diri sa may syudad sa Bacolod kaga sa mga aton nga mga kauturan nga mga dagadala sa salakyan maghalong gid no kaga sa mga motorista magsuksok sa ilang sapatos kag helmet kay ang iba sini nga mga motorista kag anangin likawan ang ipinagbabawal technique balaksyon dyan no nga ako nag-stop ni ang light mangita ni sila likawan nya kag magaliko no kay dala kabalo dira sa may dalan sa Burgos no may ara na nga motorcycle and vehicle dalang monitoring nga direkta sa command center sa LTO action dyan. Okay. Action dyan, observation report, nagikan sa patron, ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa action, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrola. Ang SUV driver nga si Jose Antonio San Vicente ang nag-surrender na sa Campo Crame mga kaaksyon. Ginakabig na rin ni PNP Officer in Charge Chief Lieutenant General Vicente Danao nga isa naka-case solve ang kasong nga pagbunggo sa isa mga kaaksyon ka security guard dito sa Manila tinalikdan nga sinimana. Without mga kaaksyon, masaling naton hopefully magaan gid man sang hustisya. Kasi most probably ang pinakapunto diri nila kinanglan gid yata pasakaan sang kaso, no? Kinanglanon gid yata pasakaan sang kaso ining persona kay may sala gid sa man nga nakometera. Mo man ginapangayo mo kay dapat mangin equal mga kaaksyon ng hustisya diri man sa pungsod Pilipinas. Ang monkeypox bilang emergency of international concern, istoryahan pa kuno sang World Health Organization. Amo na kay ti kabadon man kita ini naglanog man nga mga balita tinalikdan na mga kaaksyon nga dapat no. Dapat mga kaaksyon ini kay balantayan man ini labot sa COVID-19. Sige. Karon dugay ato ni Plastar anong tabo sa ni diring isa ka re-elected councilor diri man sa may Southern Negros nga nagsungka sa mga otoridad kay ti nakaibalogin man siya
nga may ara sa mga kaaksyon sang standing warrant of arrest bangod sa pila ka mga sensitibo nga criminal cases. Dito batik ko do sa isa ni sa ka-alkalde diri sa Bacolod akon sa may alkalde sa Southern Negros nagsungka mga kaaksyon directly. Hindi na mo to turnover ni siya sa Negros Occidental Police Provincial Office na isadra nila ka unit mga kaaksyon. Sige. This time, kabalo kita makaaksyon nga yesterday, ang bagong mayor-elect ng syudad sang Silay, nagpakikita kay Negros Occidental Governor Bong Lacson. Let's get to know anong ilang mga istoryahan kay ganong ginpreparad rin nga programa ni Silay City Mayor-elect Jodette Gallego makaaksyon. Joining us this afternoon is Mayor-elect Gallego. Mayor, si Action John Diaz, Action Radyo Bacolod. May nga po ang action dyan. Good afternoon, Mayor. Thank you, Gid, sa mga time, no? Anyway, nakabalo kami and may mga balita nga nagwagid man nga yesterday nagpakikita ikaw kay Gov Lacson. Mayor, can you please share to us for the benefit sa mga Silainon? Ano mga programa or ano dito pang labi mo sa ton gobernador? Actually, sa programa, wala pa ko yung naging labi kay Gov. Nagkuha lang ko ito bilang respeto sa atong gobernador. Nga napakikita ako siya bilang bago nga ilig sa Silay. Siyempre nagpakilala mo ko sa iya. Amo na itong ako niya purpose na makilala lang ko bilang ni Gov man. Kamusta, Mayor, ang inyong paghinunanon, inyong pag-inistoryahan ay? So parang amo niya na hambalan dito ang partibra sa Kwan. Aparte sa sa era ba lang next next year kay may posible nga mo dito nang bala namon nga may posibilidad nga magnubo ang Kwan ang era sang mga LGU bangod sang pandemic sang 2020. So mo nang isa na mo dito ka ginaanuan ginahambalan kag preparahan sa palabuton nga dason nga tuig. Okay, so ginistoryahan nyo ni Mayor ining bago nga national tax allocation para sa may Silay City. Do mo sina, do kon anong nga matabo abi. Pero ikaw, Mayor, personally, no, as the Mayor-elect of Silay City, anong imo gina-look forward no sa pagpungko mo abi this coming June 30 noon time nga ano mga programa ang pwede nimo nga amat-amat yun nga daan nga ginapreparahan? So para nga po niya nga mga plano nga ang programa proyekto sa siningano nga pagpungko ko sa July 30 or June 30 July 1 June 30 amo nang una gid nga ako nga ginakuan amo nang health day sa hospital nang health day sa muna libuwa may sila inon nga gindala sa hospital emergency indigent wala sila kwarta no wala sang inubakal bulong. Kaya mo lang ako nga mga plano dila nga mabutangan gid sang bulig man sila lang may dangpan sila mo nang ilokdes. Okay. 24 hours na ibutang na kon sa ospital. Tapos ang iban pa ang parte naman sa health. No nga gusto ko nga maanuan gid sang bulong ang kada health center kag subong man sa city health mismo sa pharmacy dira nga dapat may stocking nga bulong nga kung may resita ang doktor, hindi lang kay papel, dapat may dalagin ang pasyente nga mga bulong. Kagang iban-iban pa nga mga plano ko para sa mga kauturan diri sa Silay. Nga ilabi na gid ang mga kwan, ang mga dalanon nga mga kwan sa mga nauma nga bahin nga mga guba-guba tinga kun nga plano nga ipaano gid nga mapakayo na bisan nilang mapasiminto pero mapa-grade o kung mabatsiyan na bala para nga talon siya ang pagbiyahe sa mga kauturan nga na mga sana umakag na bukid nga area. Kung nang taon naton, Mayor, daw yung mga tutok gid most likely is on health services. Ato kay na, Mayor, gimensionar mo ang pagbutang sa nagakaigo nga stock sa mga pharmacies and health center. So ang imo di punto kay para nga kung may reseta ang doktor sa isa ka Silainon antes nga magpauli, pwede siya kakwa sang bulong nga for free do amo sana. So amo ginanga kung nga ginanuan kay bangod nga nakita ko amo ginangkinanglanon gid sa mga pamuluyo no, mga pigado Silainon
And another thing, Mayor, gin-mention naman, of course, ang papakayo sa mga dalon. Kabalo, kita basta magsilay, Mayor. Pero tigit in terms of tourism, labi na digto sa nabukid, bala. So may plano kapag idangay pa-improve, anong gusto mo da idugang ang mga programa para mapasanyog pag ng turismo, Mayor? So, tiyan mo inano nga akong nga plano nga i-improve na siya nga with coordination sa ayun siya sang either din arman ako nano nga ang naara dira nga mga structure mapa-develop lang o kung ma-improve na lang siya bala para nga ang mga ang tourism industry diri sa Silay magasulod gid sa amon. Okay. Magayo. Kay ti dumat-amat lagi mo damo na sa mga bag-o dira nga nagtubo tapos dito sa Silay kada mo damo sa mga ng mountain resort, may mga kalan-an kapian do ginadagsa gid mo Mayor sa Silay City. Oo, so amo na dang amon nga ginaano man nga man ang tourism industry bangod nga ti kadamo sang mga pumuluyo man bilang makabenepisyo sina. No kay ti diri sa amon may ara man sa coastal nga area like Balaring, parte sa seafoods da may mga restaurant. Ti amo man ang akon nga ginaano man sila nga i-improve pagit sa ang tourism industry. Kag isa pa, Mayor, pagpungko mo still may gina pa nga tubang pagkita nga pandemya ang COVID-19. Anong imo ginalantaw diring approach strategiya ni mo, Mayor, regarding sa Senate? Ti sa subong diri sa Silay halos panubuon man kayo ka porsyento sang ni sa COVID-19. Kay bangod dito gani sa amon nga kwanto facility bala dito sa Yolanda. Halos wala na to sang wala naman sang dito sang sa COVID sang pasyente nga ato dito. Sa mga ospital halos daw wala na gid man. Pero ti kami sa gyapon ti amo lang ang amon diri nga nagaano lang kami no para gaulat lang kami para maka-normal naman ang pangabuhi sang pumuruyo o kung sa tagsa. And Mayor, speaking of, because ikaw dalang pamuno sa may Silay, nakaporma ka na, Mayor, sang imong administration dra from your sa iba ni mga manging kaupod nimo bulig sa pagpangalagad sa may Silay City? So para may mga ara naman ko muna pang pa-start, way ko pa lang ma-final gitanan. Alos naman ready ko naman. At least sige ang preparasyon na Mayor, no? Oo, muna diyan. Okay. And another thing, Mayor, of course, ikaw ara ka sa executive, sa legislative, ara man ng vice mayor and the councilors, may ara na kamo initial nga may inistoryahanay na kamo abi para sa amat-amat nga preparasyon or subong ikaw pa lang ginagaygutar sang imong grupo pa lang gid, Mayor? Actually, why pa kami sibong kay ginulat ko gibala ang chimpo man nga makapungpo ko. Antes ko ni sila kay subong i-convince sila mo ti ako wala pa ko sa pwesto. Pero sang pag proclamation sang sang kumilik, naka-inistorya na yung kami partially nga sige na paano ko man sila sa programa na gusto ko kag nga ang ilaman niya nga suporta mo nang inangyo ko. Ibangod nga tingang barko nga ang amon purpose para magserbisyo sa pumuruyo. Tag sa syudad na mismo, kung para pabor sa pumuruyo, way rason nga kung sino ang mamalabag. Basta pabor sa pumuruyo. Okay, so about siningon do ginaano mo ang harmony dira sa local government units ng Silay City. So pardo mo nang akon nga mga dapat ni harmony gid. Kaya ang isa mo na ni purpose namon tanan nga nagpapili para magserbisyo, hindi kay sa personal. Amo nang hapon yang isa ka mga pananawan. Okay. Kamusta Mayor ang transition? May transition team ka mo or matamat na ka mo para sa pagbayluhan ng isang administrasyon dala sa may Silay? Okay, about sa transition, kami naka-ready na ang team ko. Subong nagayo lang ko sa ila sang pre-transition. Nga mas early, mas nami, kaya para nga maanuan lang namon kung ano ang mga may ara kisa sa mga nila sa amon nga mga papilis o kung ano nga mga para ma-check namon bala ang nasulod dira sa mga papilis nga endorse sa amon. Okay, so ikaw gali nakaporma ka na sang imong transition team. If to ask you, Mayor, sino ma-lead sa imong transition team?
So parang ako nga upod sa una nga councilor, former councilor Michael Villis, siya na ang ginapalit ko sang sang transition team. Okay. Tiyan mo na siya subong ang ako nga ginapaano dira. Okay. So hoping for the best, no, Mayor Gallego, dara sa may syudad sang Silay, and hopefully nga ang suporta ti aragid. Lastly, anong imong nga mensahe para sa mga Silay non, Mayor? So sa tanan nga mga palangga kung sila noon, ti ako subong sa July 1 pa mapungko, ayo gid sang inyong hamili nga pag-intindi sa akon nga pagpungko. Ibanggod initanan-tanan, hindi ko masarangan kung hindi ka mo mag-unite sa akon. Kaya sa subong halos, kadamo ka nga palangayo obra, hindi ko rin masarangan pa obra tanan. Ibanggod nga, kadutay malang sang sang gobyerno. So tiyan mo na ang pag-intindi sa tagtagsa mo na ako nga ginaayo. Kag tapos ng eleksyon, dapat kalimtan na ang mga pamulitika, no? Labi pa sa magtimbang nga bahin sa mga supporters ko, kag supporters man sang piyak na grupo, nga dapat ibalik ng relasyon sa tagsa-tagsa. Kaya ang eleksyon isa lang nagkadlaw. Kung ako niya, kung makapungko na ko, open ang tanan sa pagkatto sa akon, kung may kinanglan sila sa akon nga serbisyo kag pagatipan sa ila. Amo na akon niya nga sa pumuluyong sila nun. Nga dapat mag-unite tanan para sa kayuan sang syudad sang Silay. Okay. Sige, Mayor, may istorya na kita pagid base may pila chances may interview diri sa Action Radio, but for today dala kita na ikuto base sa ulihim may mga programa na ikaw pwede mo na gid na maplastar sang gusto. Mayor Judith Gallego, thank you so much sa imong nga tiyempo. Okay, thank you man dyan. Thank you so much man. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:28 na. Inyo na ba tayo maka-aksyon si Silay City Mayor-elect Judith Gallego? Pinada rin nila kay Tik hapon doon nagpakikita ini sa Negros Occidental Governor Bong Lacson. Kaya bala doon nag-courtesy call lang sa kumbaga. Mabagagin pakilala yang iyang kaugalingon. Amo na siyang Mayor-elect sang Silay City. Miyara naman sa gali nakataplastan na siya sa iyang transition team. Tiga hulat-hulat na lang siya kung siyang schedule kay para kung baka patigayon sila kuntani sang pre-transition. Sige. Damo pag nasa uliya kay kabalon man kita damo gina programa sa may Silay, especially in terms of tourism mga kaaksyon. Pero sa tatalan mga kaaksyon ang regular nga pag-supplement sa Life Extension Vitamin D3. Ang mga kasaysayan ka karakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may mabariho man sa ngalan Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat nakita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual.
isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni ang serbisyo. Mga kababayan, kalalakinan kag katunga-tungaan sa pagpauli nyo sinatag sa kamapuloyan, hindi nyo gid pagka So, Radyo Philippine Standard Time, das 5:44. I-check tang report ni Action Dale Salazar. Gika naman sa Bacolod City Government Center. Pero antes pa man ng tanaan, mga ka-aksyon kayo na ginistoryahan naton si Miriam Defensor Santiago. Isa man kababayi mga ka-aksyon. Ang aton nga pag-istoryahan sining hapon. Kabalo ka mo nga isa ka proud negrense. Isa ka babayi nga na-impluensyahan ni Senador Miriam Defensor Santiago bangod ng pangalagad sadto bilang iyang Chief of Staff sa Senado ang makapungko bilang kabahin sang 19 Congress bilang tiglawas mga ka-aksyon sang Portales Group nga P3PWD representative amo ni si retired COMELEC Commissioner Rowena Bingguanzon. Si retired COMELEC Commissioner Rowena Guanzon among magapungko bilang party list representative matapos na gin-aprobahan kagin-baton sang Comelec and Bank ang iyang application bilang party list first nominee. Kabalo naman kita baka-aksyon nga nakakuha sa isa ka pwesto ang P3PWD party list para naman sa 19th Congress. Kaya ibugal ni imbes nga pito lang ding aton nga kongresista 7, 6 district, 1 lone district, 7, 8 ay siya kaabang lingkod plus 1 pagid. May ara nagitigali 8 naman niya ka mga kongresista nga mga buligay. Tingdo isa diri nila kag ginalantaw nga daan ining revival sang NIR. Hopefully nga madayon-dayon ini, no? Congratulations sa kay Anay Cadiz City Mayor kay COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Yari na ang report gikan sa Bacolod City Government Center ho kay ang magna cum laude graduate nga si Tingson ang masunod nga SK chair sang Barangay Sumag. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Yari si Action Dale Salazar sa report. Action Dale, mayang hapon kami na. Action dyan na tala na pa nga magpanumpa si incoming SK Chair sa barangay Sumag si Mariel Tingson sa ini ang magabulos kay SK Chair Jason Villarosa na nagdaog sa pagkakonsihal dito sa mga siyudad sa Bacolod na bigad na eleksyon. Sa pagpakigangot naton kay incoming SK Chair Tingson, according to Action dyan, nagalaom siya nga iya pa mapatumana ang mga programa kag proyekto sa malipot nga tinion kasunod nga ti base madayon ang eleksyon sa barangay kag SK sa mabot ka December 2022. Si Tingson, isa ini siya ka 22 anyos, residente ni siya tumandok gid sang purok San Sebastian Barangay Sumaga. Mag-ulang ni siya naggraduar sa may University of St. Casal sa kurso nga BS Psychology with Certificate in Human Resource kag magna cum laude. Action dyan. Ginpahag ni Tingson nga mayroon siya sang ideya sa proseso sang barangay, lakit pa ng operasyon sang Gudahan Kabataan. Ilabi na natin siya niyang number 1 nga SK Kagawad. Ang proseso, once nga magtaas ang posisyon sang SK Chairman, siya ini ang mag-take over. Action dyan. Kag recently, may mga seminar na ginakadtuan, ginpambungan, angot sa operasyon sang barangay, lakit man ang mga policy nga ginapatuman sang Commission on Audit o CONCOA. Lakit diri sa mga plano ni Tingson, amo ni pagatag sang free nga mga printing services ng barangay sa mga pamatanon, pagpatigang sang Children's Day, pagtukod sang community garden, community pantry, magtanyag man sang livelihood programa, kag iban pa. Sa karon, according kay Tingson, nagapangita man siya dyan sang remote job, no? Ngati after graduation, makapangita dugang nga trabaho para matuman sa kihapon ng iya sining obligasyon kag responsibilidad bilang SK Chairwoman sang barangay. Aring tingog ni incoming SK Chair sang barangay Sumaga, Mariel Tingson. Ako bisa as first kagawa. Wala ako yung pero ang phone ako ang first kagawa. So, yun na lang ito ang plano ni Lord Jackson. Yun na lang ito alam ko and subong wala ito ni after ang pagdaog ng conservation. So, ang mga destino. Then, may area naman plan na nandit nila ang nakalagan. I was hoping maubra ko ang akong best na mga opportunity. Action Dale? Action dyan, napatian si Mariel Tingson, ang incoming SK Chair sa Barangay Sumaga. By June 30, doon siya magpanumpada lang sa area sang Barangay Hall sang Barangay Sumag. Update, balita gikan sa Bacolod City Hall. Ang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat sa report ni Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio. Good afternoon lang kay Ma'am Christine Minyes Villalobos, April Joy Bigaton, akong Gaston Tagapurok Gugmaon, Barangay Tango, Bacolod City. Elvera Hilogo, good afternoon. Barkey Tribe, mayad nga po na happy birthday ko no kay retired police Jerry Sinoro. Thank you so much, Barkey Tribe, sa pagpamati sa mga hapon. Novi Magapan, good afternoon. Oy, Ma'am Inday Blasa, mayang hapon. Migo ko da kagawad Imbong Diocampo. Kagawad Imbong, kay Kapitan Vito dara sa may Barangay Maaw. Good afternoon sa inyo tanan. Ang Gonzaga, good afternoon. Action John Tamyaw na ko na magulang niya sa may Isabela. Oy, kapamati man sumong. Elizabeth Gamala, good afternoon. More power to ARB. Ma'am Ana Sinoro, good afternoon. Jose Mongcal Torilla, good afternoon man. Oy, manang Mayla Pilo Primavera, mayong hapon. Madam Yvonne Butcher, good afternoon dira sa imo. Thank you gid sa pag-share sa ating Facebook Live. Ray Flores Baryoga, Sir Ray, good afternoon man. Melvin Peñafiel, mayong hapon. Mayong hapon ko no kay, okay. Athea Kim Eriman, good afternoon. Sige, sa aton nga pagbalik mga ka-aksyon, ang balikman nga report sang aton nga patol. Dili gidamang sa Action Reports Afternoon Edition. Cellphone Plus Herbal Capsule. Mati Andrade. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution
Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus. Serbisyo! Action Radio! Action Radio Philippines, Standard Time na 5:58 na. Sige nga gawon ta lang ang report sa ato naman nga Patrol 2 Crosswind Patrol. Abot kita kay Aksyon Zil Minardo sa patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Zil sa report kami na. Action dyan, naging-pahayag ni Attorney Sixto Rodriguez, Regional Director sang Department of Labor and Employment Region 6, nga wala pa sila may nabatian kag nabatong na complain sugod nga nag-take effect ang Wage Order number 26 adtong Hunyo 6, 2022. Ginakabing nga premature pa ang ginimplementar nga order para ma-determine kung ang mga employers nagalapas o kung wala sa nasambit nga order, bangod ang iban nga empleyado wala pa man nakabaton sa sweldo. Dugang pa ni Attorney Rodriguez, mahimo sa una nga semana sang Hulyo magabisita ang Inspection Authority kag labor inspector sa mga establishment kag magamonitor sang implementation of wage order. Ini nga balita ang ginadulong sang Santon Plus Herbal Capsule puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Ginapakupot niya ang mga gahulog. Una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat sa report ni Aksyon Zil Minardo gikan sa patrol. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time lasais ang tag na sa gabi. Kag inyo nabatihan nakabusan nga pagpangalagad sang Action Reports Afternoon Edition. Karon nga adlaw Miyerkules kita, Mother's Day, because today is payday. Action Radio. Hunyo 15 tuig 2022 mga kaaksyon. Madamo gid nga salamat sa aton naman nga patutu sa aton Crosswind Patrol pod kay Action Zil Medardo. Back to back sa aton nga piloto aksyon papang Nixon Tahom. Sa aton nga News Center aksyon An Defensor Lisay. Sa aton naman nga Studio 8 technical side, of course upod naton aksyon Oliver Pason kag aksyon JM Baikin. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Balita Evening Edition kapag kay Aksyon Dale Salazar kag Aksyon An Defensor Lisay.
Dugang pa nga mga balita kag komentaryo mabatian man karon upod sa kay Aksyon Marlon Hinovea sa Aksyon Firing Line. Aksyon Radyo. Sa kinaanda na kong inyong alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz nga nagasiling ang katapos sang media. Magaserbisyo sa tion sang kalipay kasubo o kon kabudlayan man. Hindi inihampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo.